Nangin top 2 sa bag-ulang natapos nga physician licensure examination ang graduate sa University of St. LaSalle College of Medicine nga si Patrick Joseph Mabugat. Siya ang nakakuha sang rating nga 88.58%. Si Patrick nga anak sang anay OIC Director sang Bacolod City Police Office nga si Police Colonel Calixto Mabugat ang nagpangduwa sa 3,538 ka mga nakapasar gikan sa 4,704 nga nagahandom mangin licensed physician. Suno kay Mabugat, wala gid siya maglaom nga mag-top 2 kundi iya lang handom amo ang makapasar sa exams. Unlike sang medtech na nag-aim ko na-expected ko ma-top 1, this time, I only wanted nga makapasar, maging doctor. Okay. I don't think there's any greater honor na lang ganyan makabulig sa tao. Especially subong na time of pandemic. Si Mabugat ang nangin top 1 man sa Medical Technology Board Examination sang tuig 2014. Iya sa gyapon inspirasyon suno sa iya among iya pamilya, mga abyan, kag ang iya fiancé nga nakapasar man sa licensure exam. Parang sila all in all gave me inspiration to push forward and encourage me. Yung sige-sigihon lang. Actually, yung gusto ko man siya in a little way. And they knew that and they supported me all the way no matter what. Isa man ka negrense ang nakatay ni Mabugat sa top 2 spot. Si Adrian Emmanuel Teves nga physical therapy graduate sa Silliman University sang 2014 ang nakakuha man sang rating nga 88.58%. Si Adrian ang anak ni Bayawan City Mayor Pride Henry Teves. Marcian Muico para sa DigiCast Negros.